Bacolod City Police formal na ipasakang kaso ng murder sa anay karelasyon sa ginpatay ng HRM student nga si Angelica Montalvo. Yaring balita nga itong gintutukan. Natala na nga ipasaka sa kapulisan ang kaso ng murder sa anay karelasyon sang 23 anyos si Angelica Montalvo nga si Mark Carlson Espolon. Si Espolon ang ginapatihan sa likod sa matayon sa iya anay kahagugma sang February 3. Madumduman, gaginsulod sa isa karmado nga nagpakilala hold-upper ang salakyan yung ginamaneho ni Espolon kung saan nagapungko sa front seat ang biktima. May mga circumstantial evidence nga nagatudlo sa iya. Kaya pag backing nga mag-park ang salakyan, nabatian sang duwa nga upod nga pakaisa kag tiya ni Angelica nga may naglagtik buot silingon siya gali ang nag-unlock. Suno kay Puerto, planado ang natabo. Pasado alas 8 pa ang appointment ng biktima sa doktor. Apang alas 5 pa lang sa kagahon, ginakulit na sini ang biktima nga aga pa mahalin gikan Barangay Banago padulong sa biya sa Drive nga kulang-kulang lang 10 minutos ang biyahe. Nahibaloan man sa pulis nga makapila ka beses na mutikan ang auto sa suspect sa balibot sa subdivision sa Dalan Circumferential antes sa tabo ang krimen. Panawagan ni Puerto ko Espolon nga makigangot sa ila agud maklaro ang iyang ngalan. Kung limpyo konsensya niya, ari lang kami diri na mag-explain siya kung ano, at least maano niya lang iyang ngalan. Duga nga circumstantial evidences kag testimonya gikan sa mga himatas ng biktima ang ginatipon sa kapulisan agud mas magbugat ang ipasaka nga kaso. Upod Kirinal Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.